Sa Bacolod City, 4Ps beneficiary arestado sabay ba sa Operation Samtang. Sa may Victorious City naman, nakabaton sa ayuda pinaagi sa Social Amelioration Program. Ginapatsuni, ginkapital sa droga ang kwarta. Ining balita nga itong gintutuka. Nalakip sa 4Ps program ang pamilya sang 42 anyos si Rene de Kenya. Apang para kuno, may dugang sa ipakaon sa 8 ka mga kabataan nagasideline nini bilang runner kang nagagamit man sa illegal nga droga. Kung siya nga nagutom Biga doon. Kasi nga wala na lang bakal sundaan or kanon o kwarta. Bakal ko mag-adad lang. Nagasto. Matapos sa monitoring sa kaprisan, tigayon yung nadakpan si Dekenyo sa bayba sa operation sa di nakuha sa iyang suspected shabu, armas rutang, mga bala, tutor kag mga plastic ang ginagamit sa repacking. Apang yun panginwala sini ginagamit ang ayuda sa 4Ps, agud suportahan ang bisyo. Wala ko na ginagamit ang nila yung ang kwarta na para sa kabataan, yung naman sa eskwela nila mo. Wala ko na ginilabtan. Dakop man sa isa kabayba sa operation, Sanday Belen Castro, sang barangay Mambulak, Silay City. Gerson Miranda kag Maricardo Lendo, sang barangay 6A, Victoria City, sa bayba sa operation sa syudad sa Victorias. Sunod sa kapulisan, bago lang nakakuha sang ayuda, gikan sa SAP ang mga suspect gani ginrolling ang kwarta kag gingamit sa illegal nga bisyo. Ang warning ko sa kanila, sana lumaban. Para once and for all, man-neutralize sila. At sana ay itong mga tuwang tamaan ng COVID. Na-recover sa 20 mil pesos ka balor sang suspected shabu. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.